ang VCO nga may D3 Bio. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 Ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 Garantisado, Epektibo para mismo. DTX 500 Nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 Garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akong pamatyal. Regular ang akong pagpamuhi. Wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ito ang bagong tunog. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. I'll laugh out loud. Sige na, let's vibe. DJ Machong Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Mic check, pasok na sa beat. Goodbye.
vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Kulitan. More fun. Macho Kulit. Sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. You are locking in to your favorite radio stations. Kapon nyo si Macho Kulit sa programang Laugh Out Loud. Only here to your favorite radio stations. 88.7 K5 News FM. Magabalik, Macho Kulit. Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinakalapit ng kape sa mo. Bisan ito muna ang white pa nakakataw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre, may araman sa Mighty C. Sigot ka. Tapor, Hindi ka makatulog ka na ito, ha? Hindi ka na matulog ka na. 1, 2, 3, go!
Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Ilugog mo! Ilugog mo! Ilugog mo! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Wala pa naman. Banala? Oy, gara. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ang pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iluwas mo na! Oh, para sa babae, sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again. Ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputos mo na!
Okay. Kamu ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay, okay. Isip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag ka mag-iisip lang sa mga pumuluyog ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang tatay Magbabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong napaginsang, Pisos! Nakalay water. Nakadlaw siya. Nice water. Mga piso na ihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak titwel. Titwel ang tubig. 100! Tumatabo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ulit. I-recycle ko lang bilog. 200! Oh, tumatabo, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami, Tutuwa. 500! Nalipay mga sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa may 5 years FM? Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. May alam na sa DTX Coffee Mix. That's not episode na nag-report na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang na. Wala problema guwapa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Wala kami nga sa SM na. Wow, grabe ba? Tuwa na lang ako palis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagat? Oo, sagat sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepre Purable sa Limon, ikaw ang mahambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sa tiin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-ano mo, sila natin 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, hindi ka sa nag-type na talagan! Para Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Kapalong ng logo? Sino naglogo? Si Papa!
Radyo Bandera sa una, subo. Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sa una, wala ka na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah. Sige, ano ba ang basta sa may 5% pwede kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na natin. Hindi ka na pag-ilang tapo, hindi na to. Wala ka ta. Ano bang gano'n kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance magkaroon ng tingin-tos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 8.7.
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakaka K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Kapoy ka na bala? Kakapoy magpalangga. Kinapalangga mo, ginakinuntuhan ka. Biskan masakit, piliton. Biskan magutok, idasok. Tambay na. Diri sa pinakabag-ong programa, Tambayan 88.7. Share mong problema mo, kay kaming bahala sa imo. Kaupod si Macho Kulit. Tambayan 88.7. Mga ka-K5 Tambayan, 88.7, Botsalingon 88.7. Well, tonight, maghuhunta nga ito nga series and program. Wow! At isubong, kadamo na subong sa ginatawag naton ng mga broken hearted. Mga broken hearted naton, bla subong una malang sang maayo. Tapos, nagabot ang tiyempo nga hindi man ka mo gali para sa isa kag isa. O, diba? Well, mga ka-K5, tawag ka mo di sa amon. Kay machika kita. May pautuwas ka na kay Macho ulit para sa programang Tambayan 88.7. tawag ka mo din sa Globe Line 0995-398-4633 mga ka-K5. Okay. Sa mga ka-K5 naton nga nagatutok na subong, maayad-ayad nga gabi sa inyo. Natapos na ginman ang aton nga Dinagyang Festival 2026 kag manilagnaon man siya. Importante nakapoy ka mo sa paglakat sa dalan. Masolem kita anay. Later on lang kita mawaras. Mawaras kita karoon. Well, sa mga K5 naton, ang pamangkot subong ni Macho Kulit para sa programang Tambayan 88.7. Okay lang ba sa imo nga mabalik pa ang ex mo? Abe? Tawagan mo din mga K5 kay istoryahan naton ang ginatawag naton nga
question and answer portion sa subong gabi sa aton nga Tambayan 88.7. Buti sa lingon 88.7 ang imo grado sa pagpalangga. Abi tawag ka mo de 0995-398-4633. At sa nagpamati na subong sa aton mga taxi driver naton, gina-encourage ko ba ang taxi driver naton matawag din ang aton nga mga taxi patrollers. O, kamusta ka muna sir? Kamusta ang inyong income kagapon? Pwede ka muna katawaga sa 0995-398-4633 para naman sa aton nga Globe Line. Sa smart line naton kag K500 basi maka-produce ikaw dira sa aton nga line subong nga gabi, no? Tamyaw naton si John kag si Belen nga pamati subong sa aton nga kagabihon. Also gali kay Nanay Nenfa nga nagapamati subong sa aton. Hello man kay Roger. Tambayan 88.7. Hello, magkaya na Nenfa nga namamati subong sa aton. Hindi ko makita nyo nga comment subong ha. May problema kita. Hi, Ma-Chocolate! Di ba ikaw to ang sa Takuyong Sor pagpista nila? Yes! Ako to ang nag-host dira. Ako to. Kita mo ko to, wow? Well, mga K5, tawag na ka mo 0995-398-4633 sa inyong nga mga question and answer portions. Makinadlaw naman kita. Mainutoy-utoy naman kita kakadlaw. Hello, gali kay Milvin Villanueva. Good evening, Matt. Hello, mayang gabi man sa imo, sir. How are you? Ay, dali lang. May nagpanawagan. Di gali, oh. Abot ako na-post ka gina sa may newsroom na to. Ginapanawagan naton gali mabulig tani please kaya nadula ang wallet ni Carlo J. Canonicato, taga Poblacion North, Oton, Iloilo. Subong lang gid nga aga. O sa aga lang this morning ha. Why Sitio Bantod? Amo na kano sa Sitio Bantod? Poblacion North sa to San Antonio nga area sir. Importante lang tani sir ang ID. Kay mabalik siya buwan sa Manila, please contact sa number nga 0945-682-8592. Or magtawag man sa number nga 0948-114-0759. May mga K5, kung wala ka mo download, kami manawag sa inyo. Actually, subong ang mga paghigugma, mga kabataan naton, mahiligon. Tawag na ka mo sa 0999-0919 0986-314 sa atong smart line. Tawag ka mo da. Sa atong nga Globe Line, magtawag sa 0995-398-4633. Tawag na ka mo. Para nga mag-enjoy kita sa mga gabi. Kaya sa mga friends man naton nga nagpamati sa atong program. Ikaw ba, Lara, okay lang sa imo nga mabalik ang imo nga ex? Mga ka-K5 naton, istoryahan naton ang paghigugma sa mga gabi. No? Amo na hambal nila ko no, ang ex, ang aton nga boyfriend o girlfriend, amo ginauna-una ang nagpatibok sang aton tagipusoan. Ano ba lang rason kung magbalik naman ang imo nga ex? Mga K5 naton, ikaw be ha? Ano blang rason? Kay palangga mo pa siya? Batunon mo liwat? O kung batunon mo imo ex kay ti wala ka pa naka-move on? Or mambalang boyfriend mo sa uno or girlfriend mo nga batuna ko liwat kay ti mabag-o na ko.
Kapati ka ba nabala mo ng balon sang ex mo? Or nagluhod-luhod yun ang ex mo kapag kayo sa patawad nga liwaton yung batasan mo? Namigid bala ang mga memories nyo? Nga ano rason nga ano palang rason nga batunon mo liwat ang imo nga ex? Feeling mo do manamit gid siya? Comfortable ka bala sa iya? Or gusto mo maliwat makatilaw sa mainit-init nga agi? Or gusto mo liwat i-try ba si subong mag-work na? Ha? Ano blang rason sa mga tao nga palangga niya kauna? Sa kadugayon ninyo nga gaobdanay nga duwa nagalain ang inyo nga pagtrato sa isa kag isa. Pero you know what mga KK5? Una, kung bag-o ka palang naka-girlfriend, baw tanan-tanan nga mga pwede mo bit-biton sa iya. Bit-biton mo. Di ba lang? Hello, galing kay RJ. Good evening sa imo, RJ. Ano ba lang rason mga KK5? Or either tanan-tanan nga mga gusto mo himuon, ginahimo mo kay palangga mo siya. Amo na ang first. Amo ginang first nga kakatabo. Pero mga KK5 grabe. Mabudlay man mag-design. Sa ginapalangga mo giman ang tao o kung tuod-tuod mo nga palangga. Kaya mga tao kung nga palanggaon mo siya. Kaluluoy ka man kasi wala man sa feeling sa imo. Do hindi siya na namian. Hello, Gli RJ. Honorario, nakatutok din sa K5 News FM. Ano pagkat? Wala pa may nakapuli sa iya. Bot siningon, ano blang rason nga balikan mo imo ex? Nakita mo sa iban nga taho nga may upod siya nga iban? Or may upod nga taong iban tapos ikaw nasuya ka? Tungod sa pamilya ya kag barkada nga naga-encourage sa imo, amo nang rason nga balikan mo siya? Or nahadlo ka mag-isa? You know what? Sometimes, ang pagigugma, kung hindi mo siya pagbatuan, makaproblema ka. For example, ginasakit ka na sa boyfriend mo, ginabuyayaw ka na sa boyfriend mo, do you think healthy pa na bala sa imo? Kalain na, paguba ng imo yung mind. So, obrahon mo, move on. Anytime mo ka, madula malang na ang kasakit sa imo tagipusoon. Abi, gusto ko mabatian ng ibanda, be. Tawag di sa 0995398463 mga KK5 para makaistorya kita. Ano ba lang rason nga gusto mo balikan ang imo nga ex? Ex kasi. Hello, ma-chocolate akon. Gaplano ko sa una nga balikan ko akon ex. Kay tungod na hadlok ako nga ako lang mag-isa. Sang ginabalan niya ako nga hindi na kita pwede. Dito na ako nag-move on after 1 month. 2 months, grabe ako move on. May caller kita sa line number 2 sa mga gabi. I-check na to sa linya. Hello, may ayad gagabi. Yes, hello. Good evening. Mayong gabi, wow. Wow, bago akong programa, sumbong madam, ang title sa atong nga program. Tambayan, 88.7. Alright, matambay ka di anay sa akon. Ikaw bala pabor ka man nga magbalik. Sino mo nga lang liwat kilip langga? Hello? Anong ngalan mo? Hello? Si Muning? Awa. May kasi Muning. Ikaw bala, madam, pabor ka man bala nga ang ex mo balik pa sa imo? Sa akin to, hindi siguro chocolate na. Nga man how? Siyempre, kumbaga tawag nila ba lang pasis-pas?
Pass is pass na. Oo. Tapos, Tapos, siyempre ito kakalaway naman na magbalik ka. Na ikaw mo, nga kumbaga, and yun ang galing yung relation nga duwa. Or base pero kagi ka man boyfriend day encourage ka man sa iya barkada nga balikan mo siya liwat. Ano nga, chocolate? Kagi ka man day nga ginabalan ka lang nga balikan mo liwat bala. Imo boyfriend. Kagi mo chocolate eh. Te. Nang balan ko nga, balikan ko na akong boyfriend, akong ex. Te. Awa ko hindi na ko ah. Kapoy magpalangga. Oo. Pero sige lang. Amo ginaya importante palangga ginaya tapos kung ginaano ya ka na, tadi wala ya kaging bayaan. Kasi wala ano na kanon nga mainit. correct nga mambala sila nga do okay lang, di ba? Hindi man pwede na. Hindi eh. Di ba? Hindi mo na pwede nga muna na iyaday. Di ba? Masanay na yan nga balik-balik yung matsukulit ya. Masanay na sa balik-balik sa simo tapos mambasa dayon nga. Sige na bala. Tapos kamito niya naman ka. Liwat-liwat na Japon matsukulit ang sitwasyon. Oo man. Dapat siya na. May iman nga hindi magliwat-liwat day no? Day? Ka naman kumialat eh. Face ka naman for another. Ano naman eh. Correct eh. Kalain mo na iyang liwat-liwat lang namin Kala man mo na. siya lang, ikaw lang bayluhan niya. Siya, ikaw yan, hindi kayo magbayluhan sa. Oh, correct. Unfair mo na yung chocolate. Correct. Dapat ikaw man niya mabaylo sa iya. Hindi pwede nga sila lang. No? Yes, ma chocolate. Hindi nga pwede nga sila lang. Dapat siya Oo ah. malot lang. Malot Ano lang siya naman. siya lang may right na ano? Di parang boyfriend mo sa una, ginasakit siya man ka. Wala man ma chocolate. Ginano yun lang kabe. Ginabaylo sa lalaki. Ay! Ginabaylo ka sa lalaki? Ligo mo, age? Oo, ma chocolate, dual SIM siya. Ay, ambo talaga. Di ka, balaan niya, age. Yung mamiga pa sa simo, wow. Ba't ganyan ba si front act? Yan lang ma chocolate. Front act ba to? Artista ba? Front act, ano kay Fem Andre? Hello kay Lizel Sutaso. Sa ang burod niyo, Lozena, nakatutok. And also kay Mrs. Feli, Lumahang. Tapos, wala ka gijabi ka. Ti isang nabalaan mo na. Pila ka vlog ex mo dahil how? 3 na ma chocolate. Tingnan na mong ex, agi man. Hindi ang ma chocolate na lalaki to ya. Lalaki mo yung nga ex. Tapos, ang Ang next. kadwa lalaki na ma chocolate eh, pero ang katatlo nito agi gidya. Ado agi kajaya ang tatlo mo ya? Oo. Nga aman. Ba't siya ma chocolate ah? Ay, hindi pwede. Ba't siya na? Ay, sus. Sige lang. Ang importante na, Day, ano ka lang, pawala ka lang, no? Gani ma chocolate man ah. Kaya ti importante na kung kisaya nga, ti kapalanggaan na man ka mo. O, palanggaan na man ka mo pagkatapos. Ang balon niya ka nga, nga, hindi ka love. Oo. Pero, sa totoo lang, dugay man ka mo sang lalaki niya to, sang first mo. Oo, ma chocolate. Hello, galing Ma'am Jeng Escalada. Nakatuto Ma'am Jeng. Baw, nalipat kita ko nga mga pitatani kagina. Tapos, ilang magaling kay Ma'am Darlene. Let's check ka. Katedral, nakatutok din sa atin. Mayang gabi sa inyo, ma'am. Pagkatapos, Day, ay kaduwa mo nga boyfriend, anong ambal niya sa imo? Do ako to, ma-chocolate ang ako to yan nagbaya, kaya yun ang balya, mga sawa na siya kuno. Bali, mga sawa siya, ikaw migaya ka. Hindi pa ko yung mamana, ma-chocolate, kaya pila-pilang to edad ko that time. Ay, sus. Iban ka ni, Tracy, pala ka pamana na. Ako na ma-chocolate, sa una, bako doon, di pa ko ready. Ba? Mga priorities pa ma-chocolate.
Mahilig ka sa mga chorizo Bilbao, siguro yung mga ay. Ang magkano chocolate, wala ko pa nakita. Ba? Pero you know what, Day? Yes, ba chocolate? Pagkatapos to, ang imo boyfriend, pero nag-remaking man ka mga duwa. Meron may kayo chocolate? Wala ray, hiram-hiram na chocolate. Ma'am Jing, pasensagin, busy-busy ko kayang sugar, lakot-lakot. Consul Lawrence, natutok din sa Piligres, Nais kong malaman. Pagkatapos dahil sa nabalaan mo to yung amigo mo yung agi, ano ginambal mo nuna sa iya? Ang ba ko sa iya? Ano pala gusto mo, babae or lalaki? Ang balya sa akon, wakal mo man. Ang ba ko deny ka pa? Ang balya din sa akon. Di pamangkot mo sa anay una kung anong gusto mo. Oo, Tapos, gusto mo, babae or lalaki? Ba sa akon, ano na pamangkot mo man? Ang balya, ang balya sa akon, di ta ka maintindihan. Hindi mo ko maintindihan, napamangkot ka lang kaganik, ano gusto mo, babae or lalaki? Amo na to dayon, hindi ka siya mag-ako, hindi siya mapahalata. Ay. Tapos, yung panghambal ko siya tanan-tanan, nga mani mo to. Ay. Pero swabe At least, sa nabaluan niya nga, nabalaan mo nga isa siya ka-biography, ano ginambal niya dayon sa imo? Nangayon sa pasensya? Do you have proof? Do you have proof? Proof? Oo, may ebidensya ko Tapos? Ambal ko siya, gusto mo gitpruheba, may ara gusto mo iwakal ko lang ambal ko siya. So may ara ka, may gin screenshot ka? Wala ko nag-screenshot na chocolate kay basahan, mabalaan na gid nga ginsin ko kay wala ko ginsin, long press ko lang. Aba! Wala na chocolate. So, wala ya kakaagigos abday? Wala gurina, kwan lang. Hiram-hiram. Hiram-hiram. Isa kinahira mo man ang iya, dahil nagatindog man, dahil katiyambal mo agi sa? Ito chocolate, Gatindog man iya? Maan ka ta? Kinahira mo, ay kikabalo? Di ba kayo babanda ko na pinamon mo na iya, maulag na iya? Tinga, wala yan nagulag ang iya daya paghira mo? Wala chocolate. Ati, wala ganyan lang sagon eh. Tesa na bala, paghira mo, ginambalaan mo, wala mo ni nagatindog, ginambalaan mo sa? Ang ko doon si ambal ko siya, luyat-yat man eh. Agad na pala mo sa kaluyat-yat. Tinong sabat niya sa imo. Ang bala nung luyat-yat. Alba ko di mani butong-butong. Abali Sir Aaron. Doon kilala ko na Abali na, doon kilala niya ko Mailig na siya sa chorizo Bilbao. Tinuna serman. Damo di ka PM sa ako nilogli kay Mama Nitnet. Nga nakatutok subong sa aton Mama Nitnet. Kamusta ikaw Mama Nitnet Ikaw naman sa sunod Mayong gabi Namian sila garo mamate chocolate sa ngakon nga storya. Correct. Sa ginhikap mo, ano nakaptan mo dahil nga parte sa batikulon o kon sa ulo? Dolapit man to sa iya nga ano. Nga ano? Nga ano? Sa ano lapit? Lapit sa iyang itlog. Sa itlog niya gid gali. Ito wala man na problema maghambal ka itlog. Di ba laki pa man siya? Ang itlog, damo man may itlog. Pogo! Di ba? Oo, ma-chocolate. Hello, gali kayo manit. Nagkagapamati sumong sa aton mayong gabi. Grabe gali, no?
O, pagkatapos ang giniram-hiram mo, ikaw pa yung nag-una hiram, day? O kon, ano man? Siya nag-una hiram sa imo? Ano? Kanday kami matsukulit dungan About? Ano Dungan ka buhikap. Oo, dungan kami matsukulit. Ba, grabe ba? Do stepping sa dinagyang ba? Gasaot lang. Oo, nagasaot lang. Grabe gali. Sabi gali inyo obra. So din ka mo naghiram-hiram nga duwa. Sa diin. Siyempre sa bahay kubo matsukulit. So sa dinagyang nagali na tabo, sa dinagyang pagkabuas na nag-break ka, kagina nag-break na kamo sa lalaki nga to. Oo, matsukulit. So sang dinagyang naglagaw-lagaw pa kamo nga duwa. Oo, matsukulit. Sa naglagaw-lagaw ka mo nga duwa, ano hambal mo sa iya? Gatulok sa mga lalaki kung wala. Gatulok matsukulit gasiring mataya. Aba! Ti! Wala ka gibinalata sa iya sa nagapangulayag sa imo. Wala mo nahalata nga aglipay siya? Do, kung isa, sometimes nag-doubt ko man matsukulit pero hamba ko doon di man. Nga, paano sa magambal sa imo, how? Paano sa mga luyag sa imo? Paano ya ka ginpapati nga sa galiya isa ka lalaki? Iyan ba niya mo na matsukulit na luyag sa sakon. Oh, tapos? Amo to gido nami man sa mag-sell stock, charot. Wow, grabe. Hello, gali kay JM. Hello, JM. Good evening. Sir Matt, shout out. Nice. May gabi sa imo, JM. How are you? Kaya sa imo nga upo dira. Kaya hindi ka pwede ka meet up tanay sa tumakstorya ta. Buwas ha? Or later, makatokin na. Alright. So, amo ni ang nagwa nga istorya. Paano mo siya ginambalan nga agi ka sang dinagyang langgid ka mo? Balik kagapon langgid ka mo nag-break? Oo, matsukulit. Bugrangin, breakan mo saya. Halabira ilo-ilo. Tapos breakan mo saya. Lain mo na biya tuyo, matsukulit. Diba siya, amo lang na saya? Hindi amo aglipay kasi matsukulit Ti wala man sa gabayo pang babae. Wala man matsukulit Wala man gali. Sabi ko nagabayo isa pang babae. O pagkatapos, ano paano mo sa istoryahon nga hindi ka na sa iya? Ano matsukulit? Paano mo sa istoryahon nga hindi ka na sa iya? Gimangkot ko lang sa nebla matsukulit ko ano gusto ya babae lalaki. Mo man lang to halinan. Tanong sabat yun dayon sa imo kay di gusto gamamangkot sa kung babae kung lalaki mo gusto. Yan bala sa ako na pamangkot mo man. Nga ano na muna kaya ko pamangkot na chocolate. Tapos amba ko hapos lang man pasabton. Kaya hindi ka kasabat, baka siya. Yes or no malang na, no? Gani. Aba! Alright! Sige, Inday! Kanami sa imo, Amo may mga storya, pa ikaw mo na istorya nyo, kantis, why masyadong kilalahan? O, sige. Tamyaw na palangga sa imo nga mga friends na, Wala na ko yung tamyaw mo, chocolate, Alright. Bahala ka sa buhay mo. Bye-bye. Well, we're right back. We're music, we're fun. 10:31 on the clock. Mag-5 din makalipat mag-inom sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. This is man extend food supplement for men. Kag DTX Premium Coffee. Match chocolate on your favorite radio stations. K5 News FM. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema,
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa ganyan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021
naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpaghangka. News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata tulang pututik-balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud! Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ay, tsaka! Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. K5 News FM, alas 10:40 na. Mga K5, may ayad nga gabi. Mawaras na kita subong nga gabi. Sa mga K5 naton, ano ba na experiensyahan nyo during Dinagyang Festival? O wala kaya si Macho Kulit kadagyang ka dito, kuya sa may iban nga events nga naga-direct. O sa mga K5 naton, tawag ka mo diri sa aton nga number. Mga K5, tawag na ka mo sa 0995-398-4633. May caller kita subong sa line number 1. Hello, good evening. Hello? May caller kita sa line number 2. Hello, good evening. Hello? Hello, mayong gabi. Ay, why ka sabat, no? Sa piyak ko nga line, no? Hello, mayong gabi. Hindi siya sabat. Be, liwaton naton mga K5 naton, be. Tawag na liwat ni ma'am, tawag sa liwat sa amon, di kay para mabatian na mo ng imong golden call. Tawag na mga K5. 88.7 K5 News of FM Philippines. 0995-398-4633 ang number. Nga pwede tawagan. Nagtawag ka muna sa atong smart line sa 0919-098-6314 mga ka-K5. Hindi ba kuya, uya? Tawag na ka mo din kaya ma-enjoy ka na sa mong gabi. Para sa dyan sa Jama na. Hello, gali ka Sir Jojo. Kay Chin. Mayang gabi sa inyo. Ay, why nakatawag si number 12? Sige. Hello, magali kay Ma'am Annalina Nagalio. Nakatutok man sumong sa K5 News FM Philippines. And thank you man kay Rensil nga nagpamati sumong sa aton. Good evening. Nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Kay Angel Flores.
Basi hindi siya mahilig sa gusabanay. Sir, same bala sa okay. Mag-interview sila to one time, no? Tawag na ka mo diya para sa mga numbers natin. Hindi ka mo guya-guya. Tawag na ka mo para sadya-sadya. Maka-uri istorya kita. Free Bio Coffee, hindi magkalipat mag-inom. Mag-inom sa GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Grabe ang laktanay namon, ma-chocolate diri ko lang na-realize nga ang Freedom Grandstand gali pakadto sa festive walking distansya. Layo gid man. Layo gid man actually, may nagkakalipong to gani. Pero may gipamangkot ko bala mga ka-K5, isa ka performer. Hambal ko sa iya, kamusta ang dinagyang subong kay gasaot ka mo? So ang sabat sa ako niya, mas mayo last year, sir, kati libot-libot lang kami area, layo-layo, iyawang kapakatulod, kapoy ka na. Imagine mo na. Pero grabe. Hello, magali kay Jojo Renz. Nga nagpamati man subong sa aton, nakatutok man sa K5 News FM. And also gali kay Umida. Nga nagpamati subong sa aton. Good evening kay Umida. Hello man kay Renz. Bilyones Colyosesha. Oy, kabudlay sa imo apelyido. Ako kay Chindi kung ni mo nga. Check tabi sa patrol nga K5 Andre. Kung kamusta ang paglibot-libot nila subong sa syudad sang Iloilo. May mga basura pa. Kay Joy T. Masiyahon. Good evening, sir. Shout out kali kay Erwin Muandres. Welcome home sa Pinas. Sakon ba na? Kay Jesser Masnayon. Katutok man sa K5. Ayong gabi sa inyo tanan-tanan. Ayos. Kay Elgin, mayong gabi sa imo. Mayong gabi. Kay Ron. Mayong gabi. Check natin si K5 Aaron Refoya. K5 Aaron, mayong gabi. K5 mayong gabi sa atin nga nagapamati subong kag mayong gabi sa mga nagtagyang kagabi kag sa mga nagsululuyop. May baybas pa kagabi, how? Yes, may nagbaybas kagabi ka K5 Chocolate. Ay, may mga baybas operation. Ang babae nga nagdagyang sang aga ginbaybas kagabi. Ay, Pila na kuha. Kay 5 Chocolate, 850,000 pesos ang badok sang sabong nga nakuha. Tapos sa kay 5 Chocolate, tambal sang babae, sang subject person or sang isa sa mga main target, siya ang nagapamuto sang sabong. Siya ang kapamuto sang sabong. Tidak mo man naging pamaligyaan niya sa dinagyang? Kaya muna kay 5 Chocolate, very limited ang sa maghatag sa information. May mga pinalak kita ka mga pamangkot kahapon sa gabi sa iya, mga pamangkot para nga kung sino nagasugo sa iya, paminado siya nga magulang kung nagasugo sa iya, then muna ang role niya bilang marong kilos ang shabu. Tapos may isa pagit sa kautod nga among nagadulong naman iya sang shabu kay 5 Chocolate. Ay, subod silingon gali. Ang ilaya pamilya reunion sa Shabulais. Nalaban-laban niya sa kay 5 Chocolate. Family business kung baga. Family affair. Pero sang aga nakadagyang-dagyang siya kuno. Yes, sa kay 5 Chocolate nakadaglagaw siya nakadagyang nakahalabira Iloilo pagkagabi hala Shabu Iloilo. Shabu Iloilo na. Din siya nadakpan niya kay 5 Aaron. Ang operasyon dito na consummate sa Barangay Santa Cruz, Arevalo, kagin patigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Grabe gali. Amo na subong nga kay 5 Aaron ngang iban bala, duga kabalan na lang magligya siya buno. Yes, iban may mga rason abi nga tiko kaangay sa tungod sa kabigaduhon, tungod sa wala sang ubra. May ara na gid kay 5 Chocolate nga bilang business na gidya ang ilang nga pagkabig bisan ang ilang risko galing mo na reputasyon, integridad, prinsipyo kag ang ilang
ang ilang liberty na K5 man chocolate. Tsakto na. Di subong niya do, sa wala na lang sila, mamba sila nga baligya siya, boom. Bida, dakop kung dakop eh. Di ba lang, muna kakalabanan kay K5 Aron? Yes, amo gina ka K5 man chocolate. Kamusta? Wala kami nadakpan nga nag-leps to leps kagabi? Kaya K5 man chocolate may ara, kita ka ginahulat pag inya balita, ginahulat-hulat pag information. Isa ka legal ang edad o kung isa ka sugar daddy, nagpa-blatter sa pulis, samod niya bulagan niyang iyang live-in niya gold digger, kakipay ba chocolate? Ay, ba, Berte? So, siya mismo mabulag sa babae. Oo, kakipay ba chocolate? Ang muna, hula pa kita sa iba information, kaya ka pagpamatik ko sa information, no ginaitik ka nga kung nga dalongga, kakipay ba chocolate? Kung parang ginahulat-hulat, kung makwa ining information, agad yung mabatian sang mga tigpermati naton, kag makabagi sang experience, kag makatik sang makatok sang lesson sa ining insidente kay K5 chocolate. Hambalon mo ko kung mag-blatteray na kay malantaw ako sa itsura. Oo. Yes. Kay subong ka K5 Aron, himuon ko akong programa kung Domingo do Cristi per minute ang tanan nga mga chismis hibaluon naton. Yeah. Ayun K5 chocolate, mga chismis, ita kita sa mga chismis kada makahalamot, matudtuod nga natabo, tapos makakwa kita sang lesson. Correct. Kag i-shooting naton nga duwa. Total may cameraman, man ako bitbiton kung cameraman ko ma-shooting kita na sa may Mulo Plaza kundi ina ginahamtang. Ako si Machocolate o ko si Aaron Refollo sa programang Chika Minute. Para bantayan nila taga Domingo, may ara kita programa nga mga chika buktot itchos buktot. Tapos kung magnami, sundon sa taga Bacolod. Di ba? Yes. Kaya mula na ang mga chismis, subong. Wala ka ganyan may nakita. Ito yung kagabi nga dito linaway, ito man sa Sunset Boulevard, ta? Kag-ifay man chocolate doon sa Sunset Boulevard to ya. Doon sa akot na sa may Ibanwas. Oton. Kaga mo na kag-ifay man chocolate. Mga mga hinubog bala, iban, tripping, suyay, tulukay. Kag tidala naman na sang hulugpon, kag wala na pag-insidyan, kag-ifay man chocolate. Correct. Dito sa mga sisinos na maglilabuyana, yung chinilas ng mga dragon man lang tugalit. Ay, ambat. Dispos subong sa syudad sa Iloilo kang K5 Aron, do wala gid may na record nga tinapungolay bunanay, no? Wala gid, no? Yes, amo na kag-ifay man chocolate wala sang may na-report gid nga mga dagkoan nga mga incident kay ti una best kadaan na before ka magsulod sa mga crowded places, crowded area, sa mga dalano naton, ti may mga screening area, pedestrian screening audition. Area na ginapahamtang. Burkin ang mga pulis naton mera from sa male to female may naga-screening sa imo, gina-confiscate ang any pointed object ang or isa pa na may mga vape kitabi or sigarilyo, lighter, something nga isa pa pointed object maka-harm sa ato dising kapariyo, even though nga wala kita sang intention nga mang stop sa atong isig katao, pero ating criminal instinct naton is unay ginaiya ka K5 man chocolate. Correct. At yan mo na, munang rason, isa sa mga rason kung wala sang mga na-record yung mga dagkuan ng krimen, kagay sa mga timbo na naiapi, tungod nga na-prevent inisang police early pa lang sa pag-confiscate sang mga gamit kaki K5 man chocolate. Kaya bawal. Ay lang, di wala man ka may nakuha nga report nga nagaligid-ligid sa dalan, natulugan, wala ka puli? No, tapos ang K5 man chocolate, diri sa may iban sa Sunset Boulevard, iban ka katulugan, iban diri sa may mga balay ilim, pinaka-mga balay ilimnan, diri sa may distrito sa Mandurriao, sa barangay San Rafael, Mandurriao, may ara ang ating kakatulugan na lang. May ara kita ganito nakita ng iyang boulevard, gagwa. Ay, aba, perte! Gagwa iyang boulevard, K5 man chocolate. Way takbalaw kung ano ni siya. Nangihi, blang away mabata. Kay subog ko kung may natabo nga wala matapos batak. May nagsulod nga, nga tumbak-tumbak. Grabe. Di maayo man subong kay wala nang kalatabo ang mga tinapulay. Ano ambal ni Mayor? Ako may inaway ka, may multa sila? May inaway ipriso sa mobile jail kay K5 man chocolate. Baw, mobile jail gidya galing sosyal. Ang mobile jail to iyan na iya ka taga BGMP kag dito to sa may gilid sa nga provincial capital gid pahamtang kay K5 man chocolate. So siguro kung baan man sila bla. Boy, anki mo yung mapriso ka.
way duwa-duwaya, bisan sino ka na ya, pisog-isog ka pa na, mapusdak ka na may busulod ka na sa mobile jail, no? Tawon ta. Te. Kitanon ka pa sa gwa, no? Yes, kita ako sa gwa, kakita man sa kulit, iba na mo, may screen na sa nga pwede ka makaginawa, ka makita yung mga tsura. Haba? Ako man yung nagatagyan, kakipay man sa kulit. Di ba yun na sa wala katulugan, mapabuang-buang ka na lang na. Para ka makatulog, no? Pero at least, enjoy ang tanan nga dinagyang subong naton kag K5 Aaron. Congratulations sa mga tribo nga nagdala og subong. Oo, namin. Halos na sila man namin, kay K5 Chocolate, kay Mayara lang ina nga mas labaw ang ilang mga performance, mas manami, para? Correct. Importante, tanan kita ang saot, ang celebration nga na alay naton kay Senyor Santo Niño. Kakipay. Timo nang tawag lang halabinay Luilo. Tanan na yung palangga, kabla kikipay pa chocolate, basta dinagyang, pagpalangga, yun yung ginatukar ng nasingitan sa mga Ilonggo. Sa paglibot-libot nato, sa kikipay pa chocolate, mayara iba niya sa padulong-dulong, ibang kagakuotay, ibang mayara, kaya kikipay pa chocolate, nag-tulipay. Iba niya kikipay pa chocolate, mga kano, wag kita kabalo ko na nung ilang alahi, get po, iba niya doon na natural na naman na sila, magtulipay, nung dalan lang. Oo, amugin man na sa Smallville one time, nakaagi ko na kagapon. May nag-left to lefts, pero sa wala lang niya sila. Natural na kag-ifem ba chocolate kinang kay ibanda mga manol, do bago lang kita natulipay. Natulipay sila. Tulip kasi bae. Dayon kuha nila sa mga cellphone nga wala pa na impasan sa sa home credit. Bayo na mga cellphone, yung vodka porn. Salamat kay K5. Mga my phone eh. My phone eh ko. Grabe. Kay K5 Aaron, salamat gid sa imo nga dinagyang special sa mga gabi. Yes, kay K5 Chocolate, bandayan sa mga tikparmati nato ng ato nga balita nga makuha subong nga gabi sa nila nga porsyon sa Iloilo City kay probinsya sa Iloilo. Mayong gabi da sa nagapamati kay Tita Rena Mapa sa barangay Katining Moro nagapamati sa ato sa Sinikway, tapos sa Laguda Lapas, mga parinti mga refuyo. Kay sila tanan nga nagapamati sa ato dira sa may barangay San Molo, mga Pilgrim family kag D family nga nagapamati. Kay K5 Chocolate ang ini nga porsyon nga dunong isang kaluan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Kaupo sa patros kay K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron na Repoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kaligawan sa Iloilo. K5 News FM. Grabe mga K5. Salamat kay K5 Aaron Repoyo sa imo nga situational report sa buong gabi. Mao sa mga K5 naton dira nga nagdagyang grabe ang kalapalok ang TL nyo iban. Hello magaling kay Brian 62. Nagpamati subong sa aton. Hello galing kay Tuto Brian 62. Nakatutok. Balda ka na to. Sa mga friends naton kay Annabel Diza. Okay na Nenva kay Tatay Mimi. Nagatutok man sa aton. Sa mga friends naton sa 88.7. Well, mga K5 naton, enjoy naton ang aton nga programa. Nga bulos na kayong lawas ni Doc Ramil Oy Buwas the same time, the same stations. Dabo pa na magkuhan sa aton nga programa sa mga gabi. Pero sige lang, enjoyon talang gyapon ang aton nga program. Nga bulos man si Madam Usan, only here sa your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang pag inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may BCO. BCO nga may D3. Aton istoryan subong kung paano bala makabulig si D3 Bio sa aton nga digestive system. Kaya ang digestive system isa ini sa nagasalo sang mga kagaw no nga halin sa aton baba
dira nagaagi ang aton nga mga kontra nga hindi makita, no, kaangay sang virus, fungi, parasite man na, or even ang kagaw nato nung hindi kin malikawan. So paano bala, Doc Ramil, makabulig ang D3 Bio sa aton nga digestive system? Paano makabulig ang D3 Bio sa imo nga digestive system, ilabi na sa lamig-lamig? Mo ba na sakto nga term, Sir GP? Lamig-lamig, mga mucus, mucus lining. Dapat kabalota magpili sa ginakaon naton. May mga pagkaon nga gapataas sa imo acid. Once nga gataas ang acid, gatukari mo nga kuan, hyperacidity, ganipis ang mucus lining. So once nga ganipis ang mucus lining, diri ga sugod nga paghapdi sa tiyan, Sir Kevin, diri ga problema imo tiyan. So dapat kabalota, amo na ang rason nga ang mainom ka D3 Bio adlaw-adlaw para nga hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman naka D3 Bio ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tub-tub 5 ka kapsula sang D3 Bio kag supsupon ang unod para amat-amaton, amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang D3 Bio mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio, Sir Kevin. D3 Bio with Visio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mo kaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon, Doc Ramil kag Doc Sam, isa man gali sa kabangdanan, no, nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan, no, pakadto sa imo nga tutunlan, kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo, pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man, Doc Ramil, nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam, no, sa sige mo kaon. Siyempre, busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter, no? Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan, no? So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Kinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog, So likawan ang pagkaon sa gabi bala, Sir Kevin, ang ginatawag pagkaon nga high in calorie, no? Pero sa kaso naman sa H. pylori infection, Doc Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sa imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucus lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer. Kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy.
Kinsa naman ka istorya ang aton basahon kag tagaan sa ang kabuhi sa programa Letters and music, stories of the heart, songs for the soul. Letters and Music. Letters and Music. Letters and Music. Kaupod, si Madam Usang. You're listening to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Good evening mga ka-K5. Good evening mga ka-K5. Basulit-sulit, ged. Well, tonight mga ka-K5, appointed naman si Madam Usang sa programang Letters and Music. Mga ka-K5 natin, salamat gid sa inyong pagbuydlog every night. Di ba? From Monday to Thursday yung program, nagpamatik ikaw mo kay Madam Usang. Thank you so much gid sa inyo tanan-tanan. Well, tonight mga ka-K5, tamyahon taanay ang aton nga mga friendship. Like sa mga taxi drivers naton, mga siga drivers, mga taxi patrollers naton nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Madamo ka salamat yun sa inyong pagbuylog sa among program every day. Oh my God! Well, sa mga gabi, mga ka-K5, medyo gamay ato na no viewers. Kiti siyempre, mamba kita balang ngati. Iba nagalagaw. Tapos iba kundi hindi nagalagaw-lagaw. Kikita mo sang tao subo. May mga apartment diriya nga gamay taho. Pero kakina, pa-travel ko dito kadamos ang tao. Edit no kung may ano no. Well, subong nga gabi, mga ka-K5, ginatamiyaw taanay ang mga friends naton. Unahon naton, ang mga nanay kag tatay naton nga nagapulo pahuway sa ilang balay. Always nakatutok. Nagapulo pahuway sa ilang balay kag enjoy. Well, good evening man sa mga friendship naton diri sa may Bilison. Yan nagapamati mo sila sa obo. Ang taga Sara, actually nag-hook up sila sa akon. One time, nagpakadla ako sa Doniso. Basta friend ko, pati ata ikaw. So, thank you so much, Sarah. Yan nag-tutok man diri sa akon. Salamat, kid. And sa akong technician, subong sa newsroom naton. Good evening sa inyo tanan-tanan dira. Especially nagit sa mga friends naton. Yan nagapamati always, no? Sa K5 News FM Iloilo. Yotami ako man si Tuto Dex Padilla. Hi, how are you? Yotami ako man gali si Jacob Smith. Good evening. Si KL Estrada kag si Chasey Miguel. May kap is inyo. How are you? Sleep na. Basi may class pa mo tomorrow. And hello magali sa kay Sir Brian, yan nagamati si Ma'am Joy, Sir Derek, kag si Sir Matt. How are you? Kamusta ka mo? Hi to Enrico Ramos and Christoph Davids. Nakatutok din sa K5 kasapang nga driver nga wafo. Oh my God. Kag sa mga friends man naton diri sa may La Paz. Hello? Mga Utay di family dira sa may Antique, nakatutok man sa aton. Hello, manggali sa mga staff sang BNY. Nakatutok man sila sa aton. Salamat, gid. And also dira sa kay ma'am, sa Fondidor, nga nagapamati man sa aton. There's a Tri-Ads. Hello. A Tri-Ads. Kay Sir Dolphy, nagatutok man sa aton. Sir Dolphy, how are you? Taga-barbecuehan sa Delgado, diri mayang gabi sa inyo. Sir Dolphy, how are you? And sa mga friends man naton, diri sa may Poblacion South, Otpon, Iloilo, nakatutok man sa K5 News FM. Hello kay Ma'am Michelle, kay Nanay Nenfa nga nagpamati subong sa aton. Salamat gid. Kag sa mga friends naton giri adra sa may super nga nagpamati subong sa aton ba bag-o na da bala tinlo gid. Wow, our God, Fernez. Kag sa mga taxi drivers naton nagpamati subong sa aton program. Thank you sa inyo tanan-tanan. Hello, Mangali. Happy birthday kay Dayan. Happy birthday, Dayan. How are you sa imo? Kag sa mga friends naton diri sa may Kanumpang na always nakatune in kay Madam Usang. Hambang diagnes ako, Madam Usang, kanami kabla makambal.
O, gana na may atas sa kabagamba, lumiyakas ang tingog ko. Oh my God. Gusto ko man magkanta, galing di bagon, lagi diya si Madam Osam, pero sige lang, hulat-hulat mo niya lang Kasi mga friends man naton, nga nagalibot-dibot, man kung di ilman ka mo ha, halong-halong ka mo. Kay hindi lang malagaw lang ka mo nga malagaw, halong man ka mo always. Well, mga ka-K5, salamat gid magkabalik si Madam Usang sa programa natin nga Letters in Music, only here at your favorite radio stations K5 News FM.
letters, and music. Kaupod si Madam Usang. You're lucky into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5, good evening everyone. Kamusta naman ang aton nga mga nanay at tatay dira? Isa naman ka-letters ang basahon naton sa mga gabi. Letter nga maghatag sang kalipay sa aton. Letter nga maghatag man inspirasyon sa aton nga pagpangabuhi. Well, mga ka-K5, ari na ang isa ka-letter nga basahon naton sa mga gabi sa atong programang Letters and Music. Dear Madam Usang, tagualan ang ngalan ko nga si Marie. I am 24 years old, kag may bata ako nga 2 ka bilog. May bana ako, Madam Usang, nga taguutalan sa ngalan nga si Joven. Si Joven, Madam Usang, isa ka lalaking mahambal nga kontento lang sang ginaobran niya. Si Joven, isa ka construction worker, ang akon nga bana, Madam Usang, kag ginahambalag ko siya permi nga daddy. Kung pwede tani, mangita ka man sang iban nga obra. So, ang tawganay namon sa akon nga bana, Madam Usang, daddy and mommy. Dugay naman kami nakarelasyon nga 2, Madam Usang, pero ang akon nga bana medyo matamad lang. Ang iya nga tatay, constructions man. Ginakuha siya sang friend niya nga mag-ubra sa isa ka lugar sa Palawan nga mabantay sa beach. Kagang iya na sweldo 25,000 per month. Pero hindi siya. Kaya si Joven, Madam Usang, palahubog. Kag hindi ko mag-get sa iya na attitude. Ako naman, Madam Usang, nga babahi, may pangarap man ako sa akon kabataan. May ara ako kadua kabilog nga kabataan, Madam Usang, kag puro ini sila babahi. Madam Usang, isa ka beses, my friend ako. Nataguon ta lang si Hana. Borders ina siya sa piyak balay namon, kag every morning makita ko siya nagatambay-tambay dira sa gwa, kag nagainom sang kape. Hambal ko kay Hana, "Hi ma'am, kamusta?" Nagkilalahay kami nga 2. Ginhambal man ni Hana ang iyang ngalan, kag akon, nagpakilala man nga ako si Marie. Madam Usang, si Hana single nga babae. Kag makita mo bala nga do, mapisan kid. Samtang nga dugay na kami nag-aambigahay, naghambal si Hana sa akon niya, "Marie, kamusta ikaw?" Ang sabat ko naman kay Hana, Madam Usang, "Okay lang ko. By the way ka namin ibala sa imo nga hair. Gusto ko matali mong paribangit Dugi-dugay na belang hair ko. Galing pigado ged. Kung pila nag-abot si Joven, Madam Usang, kag ginsingitan niya ako sa tubang sa akong amiga. Hoy, sulod! Dano ka di? Chismis? Madam Usang, nabakala ko lang gaw. Di syempre ginsapakas ang friend mo, nanapakman ko. Kintagaan na ako ni Joven, Madam Usang, sang 500 pesos, paiguon ko sa isa ka bulan. Diskan bugas ka ni Madam Usang, hindi nakaigo mong bakal, sudaan paayhan. Diralain, nagid ako, Madam Usang. Ang ginaubra ko, nagakadto ako sa akong nanay, kag mangayo bugas. Nahuya ako sa akong nanay, pero ti wala maubra, wala mahimo ako nga mother, gintagaan lang ako, pamakal bugas. Nagambal si nanay sa akon niya, "Day, nita ka bala obra?" Madam Usang, hindi man ako makapanita sa obra kay ti kabataan ko 2 ka bilog ka babae, puro pagamay. Gagmay pa, Madam Usang. Ala ko naman ba na mapuli sa balay, hubog, permi. Halin gina Madam Usang sa Lunes hasta sa Biyernes. Tapos mabugtaw na siya alas 8 para masunod naman sa iya nga obra bilang isa ka construction worker. Grabe ang away namon nga 2, Madam Usang, kag nag-abot sa point na ginhanaan ako sa akon gabana sa kutsilyo. Pag inambalan niya, wala ka pulos nga asawa nami kaya lang gunoon. Madam Usang, kasakit ba't sagon, pero naghipos na lang ako. Abi ko ni Madam Usang nga, napamana ko na siya. Wala na ko problema. Kinamulay ako sa akon nga utod, na ginambalan ako nga te, kung namati kila kay mama kag kay papa,
wala agid nag-amo sini. Naghinonsol man ako Madam Usam pero wala ako mahimo kay tapos na. Alakon nga bata nga ikaduwa Madam Usang, nagahibi perme, may allergy, nagaubo-ubo, in short may asthma. Isa ka beses Madam Usang, gutom-gutom na gid ako, pero wala ikami sudaan sa balay. Nagkadto ako kay Hana, kad nangayo sang pabor. Hamal ko friend, pwede ko yan kulam sa imo 1,000. Kung pwede lang. Dayon man kuot ni Hana, kaginhatag sa akon. After 2 days, nagwa ako. Habal ko, Han, sorry gid. Wala pa ko kwarta na ibayad sa imo kay wala bakit ako gintagaan sa akon nga bana. Madam Usang naluoy man siguro si Hana sa akon. Kaginambalan niya ako nga, Marie, gusto mo mag-ubra? Gintulog ko siya Madam Usang, tag nag-smile. Hambal ni Hana sa akon basta, abo ka na agwapa. Ako balwa pariban sa imo. Nakibot ako Madam Usang in pariban ni Hana ang akon buhok. Pagpuli ko sa balay nakita ako sa akon nga bana, doon na shock sa siguro. Kaginambalan niya ako, diin ka nagkuha sa papariban mo. Gintawag niya ako hastlo Madam Usang. Hambal ko sa friend ko nga si Hana. Hambal niya sa ako, hindi ka da maging friend, hindi ko gusto nga maging friend ka mo duwa. Wala ka huya, diri ka lang, ano ka? May pagkabi ka? Muna ginhambal sa ako Madam Usang. Gintulo ko lang akong bana, hambal ko, grabe ka maghambal. Pero rin sa una nga nag-asaway kita, nag-updanay kita, wala agin maginhatag sa akon. Ginhaboy niya ako, Madam Usang, sang habol. Naghambal niya, na, wala ka pulos. Madam Usang, every time ang ginahambal niya sa akon nga wala ako pulos, kakapilasan ako tagipuson. Ginahagad ako ni Hana, hambal niya, sige lang, bulikan ta ka. Madam Usang, in short, nagupod ako kay Hana. Ginbilin ko akon bata sa akon iloy, ka nagupod ako kay Hana. Pagabot sa bana ko sa balay, wala ako. Pag wala kabataan, grabe naman singitan niya. Nagkadto siya kay nanay, kag namangkot kundiin ako. In short, Madam Usang, nangita ako ubra. Pero ang ginubrahan ko, Madam Usang, hindi maayo. Kundi ang pagpicture sa akon lawas kag baligya sa iban nga pungsod. Dako akon income more than 80,000 to 50,000 sa sunod sang 2 ka semana. Pero Madam Usang, amo lang na nga ginapicturan ako ni Hana sa akon nga friends kag sa friend ko man nga Korean kag ginasend amon sa iban nga pungsod. Madam Usang, nagsulat ako sa imo. Okay bala ini ang ginabuhat ko para masustain ko ang needs ko kag ang needs man sa kabataan ko. Wala gidya ang akon bana nagabulig sa akon. Ginapabayaan niya ako. Amuni ang rason nga nag-amuni ako. Madam Usang, salamat sa pagbasa sa akon ni letter. Ako, si Marie. Marie, bawal na bitin ako sa iyong letter. Pero sige lang, balikan ko ikaw later. Kay tagaan ko ikaw sa advices. Kay kapahayo as ang advice kung maayo ang ginahimo mo. Mga ka-K5, magkabalik si Madam Usang. Only here to your favorite radio stations, the number 1. Hindi ka mo maghalin. K5 News FM sa programang Letters and Music. Lift your head. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
boses na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababati. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon sa News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo gid
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay Kampiyon. K5 K5 News FM. K5 News DTS Convenience. Oh yeah. May anak ka sa libre nga radyo. K5 Kalingawan sa Barangay Nice yan. Okay. Lalo ba tayo sa mga sumo? Sa unang araw ng kumabala, sumugod lang ako. Tanan na maaw ni Arasan, libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinanganapin ang kape sa mo. Bisan inon mo na ang away pa nakakamahaw sa atin yung magkapto si Putsan. At siyempre ni Arasan, may misi. Sigot ka. Tapor, wow. Gabi ka mga tulog kay Marado, ha? Hindi ka naman tulog. Alam mo na. 1, 2, 3, go. This time ba is katunta? Patay! Ilugo mo. Go. Ilugo mo. Sasayaw ang last mo ng lugo. Bakit? Wow!
Dayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod, sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB, ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB, ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpaking mo yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, are. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputoks mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong yung pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay Kangkatay Magbabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Ale Luisa. News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Letters and music. Kaupod si Madam Usang. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening mga ka-K5, Baldra bitin ako sa imo letter, Maria. Well, Marty, naintindihan ko ikaw, so gamay na gid nga advices for you, Marty. Grabe man mo nga ba nga si Joven. Singitan ka pa ko yan, hindi na pwede. Actually, ang mga tao may hilig mamuyayaw, ang mga tao may hilig mangbuyayaw, ang mga tao nga feeling na maalam, feeling kabalong tanan. Pero wrong inasa. So ikaw naman yung Joven, kung palangga mo asawa mo, hindi mo pa ko yan sa damo o tao, karain mo na. Pero sa mga nanay kag tatay naton, kung mahilig ka mo pakawya sa kabataan sa mga tao sa plakadlaw, madula na sila respeto sa inyo. Mas mayong ang bata niyo estudyahon kapit eh. Sa sunod di ka mag-amo sina, mas maayo ang muna nga pag-akig. Well, Marie, para sa akon, wrong ang ginaupra mo. Siyempre,
himo kaya sang bold star sa ibang lugar. We can say to you're earning. You have a lot of money. You earn more than sa imong salary. Nadya mo 50k to 60k per month. Dakot na siya. Siyempre, bay luma ng imong lawas. Pero, wala ginamos nga hindi mabalaan. Pilakad labi mari what if no nga naglaptay mo picture. Nga nag-uba ka kit anon da mga private part mo. So, kalain man. Kati sa pilakad labi makibot ka lang ay ma-depress ka. Kalain ma-feel ma-depress ka because nga ang ginaobra sa imo feeling mo okay kiti you earn ka earnings hindi kilit manami pilakad law ma-epekto na sa imo. What if na nalalag ko ng kabataan mo nag-edad na grade 6, grade 7 tapos dira pa nagwa ang mga pictures mo mama ikaw because of money is a root of all evil. Mas maayo pa na nga hinahinay ay ti laing giyadaan niya kung ano mo kung ang imo ginaubara is maayo taro gapangabudlay ka para maka-earn ka sang money. Why di problema sa bana mabisang constructions na siya earn na siya money pero ang problema lang is palahubog siya. Why siya nag-protect sa imo? Ikaw naman ara-ara man sa ital-ital because nga ti wala kami ginakaon tagaan ka lang 500 per month ti natural hindi ka nakabakal sang gatas ang bata bisan ka pinapkin ka nakabakal bila mo ang kilo sang bugas tapos ang barubas sa presidente na tala 20 lang kuno din ka makuha wrong diba? So for me Mari stop na kung may nasupot ka subong patindog na gamay-gamay nga tiyanggilan anay or baligya pada inasal ka para maruling mo imo kwarta. Pilakadlaw ikaw rogyapon mo yan. Diba? Digagwa ka sa mga porn site kaya ginapictura nila imo lawas ginabaligya sa mga iban nga mga lahi. Siyempre pag picture-picture da iya tidako imo income pero ang result pala may ara kita tawag na cost and effect relationship. Diba sa English may ara na cost and effect relationship. Anong cost? Ano blang effect sa pilahadlaw? So, mabudlay gid, Mari. So, para sa akon, dapat stop mga na imong work. Okay? Para wala ka problemahon sa pilahadlaw. Well, mga kikay-fine, di makalipat mag-inom sang DTX Coffee Mix. May kape ka na detox ka pa. Kaag sa mga friends na naton nga nagatulutambay sagwa sa ilang balay. Good evening everyone. Kaag sa mga friends man naton nga nagatutok sa mga sa K-Fed News FM. Oh, thank you so much kid sa inyo tanan-tanan. Kaag sa mga friends man naton nga ara da subong nga nagapulo pahuway kundiin ka man maghuluhalong ikaw no? And thank you so much sa pagtutok kag upod yo ko permi si Madam Usang nga makalipad mag-inom sang D3 Bio. Kung lain pamatyag mo, hindi ka katulog, inom sang D3 Bio. Well, mga K5, thank you so much. Ako po si Madam Usang sang K5 News FM. Dili lang ta mag-stop. I need to say goodbye